Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on THEVAX. Ang virus, kung nag-aalam kita nga maghimo sa bakuna, maalam mo lang sa mag-mutate, nag-himo sa mga padihot, paagi, nga makaresistant sa aton niya pag-ubra. So, ang nakita lang diri nga ang UK variant, kag ini nga mga variant subong, mas makalalaton sila. Pero ang namin lang kayang UK variant, it is not very resistant sa aton bakuna. Ang aton niya nga variant nga halin sa South Africa daw mas ginadudahan kung ano kadako ang panubuon niya sa epekto sa aton bakuna. Pero ang good thing naman is diri sa aton sa Pilipinas, hindi pa malalaganap ang mga variant. So that's why may urgency kita magpabakuna kay samtang wala pa nakalapta sa aton, dapat na-immunize ang mga tao against sa mga variants nga ini.